Velasco ginpasalamatan ng tanyag nga paghalin sa pwesto ni Speaker Cayetano. Sa Balita International, mga eksperto ginpamatudan nga hindi makabulong sa COVID-19 ang hydroxychloroquine. Sa balita sa sports, Mayweather magapasugot lamang nga makaengkwentro si McGregor kung bayaran siya sang $300 milyones. Balita Entertainment, pila ka mga fans nagpabutsyag sang pagkanugon sa pagpaiway sang kasal ng Jason Abalos kag Vicky Rushton. Samtang sa balita espesyal, aton pagistoryahan ang mga tips agud magbakal ang pagkaon sa online selling. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 2, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Last stress kay inasang kagahon isa ka low pressure area nakitaan sa 905 kilometros na sidlangan sang Basco, Batanes. Ang southwest monsoon kon hangin habagat ang nag-apekto gyapon sa nakatundan nga bahin sa Southern Luzon kag Visayas. Ang Palawan kalakip ang Kalayaan Group of Islands kag Occidental Mindoro ang mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag thunderstorms bangod sang hangin habagat. Samtang ang Visayas mangin magalumon naman ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang hangin habagat kag localized thunderstorms. Ang mga baybayon mangin makanay naman tubtub kasarangan ang dapya sang balod. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan sa minimum nga 24 degrees Celsius, tubtub sa pinakamainit nga 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlag la 5:46 kay inasang aga, magatunog naman la 5:45 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung Okay, good morning duwa sa aton nga mga Facebook listeners kag watchers, no? Sa kay Riza, akon kay Ruel Alarcon, mayong aga. Sa kay amigo ko Nonoy Hamelo, good morning pare. Kumusta ka na dira sa may do sa Murusyan sa Blaga Tinermo, no? Kumusta ka dira sa Minoyan? Bambi Padernal, good morning man. Sa kay Valencia Kenneth, nga pita guys sa diin. Sa diin. Sa diin. Kaya maapas ka? Maapas na kung... Lapit lang. Lapit lang. Ma-Earl, Michael John Season, na happy listening lang kay Romel Silva sa Bago City kag Ruel Silva sa California. Jesselyn Andrada Tiangson, watching from Mansilingan, shoutout lang sa kay Samson Tiangson. Yan Bilyasa Magbanwa, stay safe, hindi man ka always gapagrit, always man ko ga-monitor sa inyo. Very good. Thank you. Kumbaga, mas lang mga silent supporters. And supporters. Edwin Pantaras, good morning kano sa iya pamilya. Rita De Leon Catalan, Junjun Esteves, good morning Action Boy, Action Dorel, live watching from Binondo, Manila. Good morning man sa Isabela. Kay Congresswoman Ma'am Maril Arroyo, kag Mayor Irene Montilla, kagapitan sang Barangay Mansablay, si Barangay Captain Aurelio Panoy Tolero. Good morning kuno. Kag summan, makagawad na Tamyaw Gid Family Esteves, kag bata niya na si AJ Esteves, kag sa akon sining waswit gid dyan. Waswit. Ano waswit? Asawa Amo na. Bago na siya or dugay na. Dugay na iya mga... Ay, gali. Subulan ko na yung ka-encounter sa waswet. Duga, nakapaminsan. Sila may Saviliano Esteves. Amo nang sa una pa na mga kinantob lang ang mga tawag. Gali. Waswit, kung mga nanay, gani kag tatay, mga... ano ganito so naman lipat to so na ilang mga father kag mother bla. May mga amo na mga kinantong mga tawag Ernie Florent, ako yung wala ko nagagamit. Wala ka nagagamit. Ermat, tama na. Or lain pag Tagalog na yun, no? Wanggo-wangga. Ay, wala ka lang. So, wanggo-wangga. Wanggo, father na, wangga. Asa Cebu, actually, kakabatian ko nagyapon. Ernie Florentino, ako yung wala ko nagagamit. Daw katsaka, no? Daw kakul. Hindi mo daw lang respect mo lang yung mga parents bla, no? Ako lang na iya. Imo na na iya. Saan o maris yung biyahe pa Iloilo?
Wala pa? Mm, No? wala, So kwento far, nila. Action Boy, wala pa. Mers Tatoy Palma, Dina Decrepito, si kwento na naman, kot si Migo na to na Eduardo Labayan Jr., no? Si, ilan na nagdeposito, Si Jay, good morning, shout out lang sa Hinova family, halong kamuda pirmi sa Kawayan. Martin Aliling, from Imos, Cavite. Yes. Sige. Good morning. Kay Elizabeth Casuyon, good morning Action Boy. Kag Dorel, Villa Esperanza Tangub. Nagapamati sila dito Action Boy. Mayong aga sa tanan nga taga Villa Esperanza. Kag sa Barangay Tangub. Kay Mers Tatoy Palma, shout out family Tatoy sa Barangay Granada, gapamati always. Thank you. Good morning dra sa inyo. Kay Giselle Franco, good morning man. Kay Trinia Alcacera, good morning sir. Trina, Trina, gali. Good morning sir, watching from Villa Locasan, shout out lang, Abaring family. Good morning Abaring family. Kay Edwin Escopel, good morning man. Good morning Ernie Florentino. Kay Jofi Colinco, good morning sa in-house ko no sang SBJ South Bacolod General Hospital. South Action Bacolod, Boy. mga in-house, in-house section. security. Security. Sabi ko section. Security. Si Rigoy da, kumusta da? Good morning. Sige. Kay Christine Menyes Villalobos. Sabi ko section, kaya usually section ang muna, di ba? Nga shortcut. Hindi man amo ng shortcut sa security. Sige. Kay Christine Menyes Villalobos, good morning Action Boy, Action Dorel. Morning man sa Energy Fans Club. Keep safe always, mga ka-action. Yes, ikaw man. Keep safe kidra sa may pandan. Noon ni siya Action Boy, Don Salvador Benedicto. Kay Dindin Aquino. Ano po ang requirements pag uwi ng Bacolod galing Boracay? May quarantine pa po ba? Contact na lang sa aton city, Action Boy, Bacolod City. Kung taga Bacolod. Taga Bacolod siya. Quarantine, galikiti ka lang. Alam mo kung paano ka makasakay pa puli. Kaya dito sa Iloilo may requirement mo sila para makasakay ka mo. So kadamo sa mga requirements. Sige, standby na kita sa aton mga balita lokal ang iban karon naman ha. Standby. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:16, detalya na sa mga balita lokal. Ginkonfirmar sa pamilya Maranyon ang pagdaliwan sa anay gobernador sa Negros Occidental nga si Alfredo Maranyon Jr. Ang anay gobernador ang nataliwan kagabi mga alas 11:38 ang takna sang gabi Oktubre 1. Sa pamilya nga ang pagdaliwan ni Maranyon bangod sa komplikasyon bangod man sa balatian sa korason. Ang anay gobernador ang mag-edad na kuntani sang 85 anyos sa bulan sang Disyembre. Ginapangabay man sa pamilya ang privacy sa among hitabo. Samtang may patagino man nga virtual gathering ang tanan naman iga-anunsyo sang pamilya. Nadugangan sang 199 kabago nga COVID-19 cases sa Western Visayas. Base sa pinakauling nga case bulletin nga ginpagwa sa DOH-6, ang syudad sang Iloilo ang may pinakamadamo nga bago nga kaso nga may 72, sunod ang Bacolod nga may 59, Negros Occidental nga may 54, Iloilo nga may 8, kag Capiz nga may 6. Sunod sa DOH-6, 4 ang bago nga napatay bangod sa COVID-19 o kung ang Region 6 ang may kabugusan nga 250 ka death toll. Nagsaka naman sa 7,460 ang naka-recover sa balatian matapos ang naduga nga 275. Ang Western Visayas karon ang may 4,101 ka mga aktibo nga kaso. Sa piyak nga bahin, ginkumpirmar ni Mayor Bing Leonardia nga umpisa karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 2, may maabot na nga mga locally stranded individuals o kon LSIs kag returning residents sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Leonardia, preparado na ang mga quarantine facilities sang syudad para pahamtangan sa mga mag-aabot kasunod nga malawig sadto ang moratorium nga ginpatuman sa biyahe sang LSI sa tuntilikdan nga bulan sang Setyembre. Samtang nagpangabay si Leonardia sa mapumuluyo nga hindi magkumpiyansa sa piyak nga naganubo na ang COVID-19 cases sa syudad. Ginpahayag ni Leonardia nga nagnubo ang kaso sa sini nga mga tinion ikumpara sa mga ginatos ka mga kaso sadto. Ginalantaw sa alkalde
nga epektibo ang contact tracing kag matika nga ginahimo sang syudad sa pagpakig-away kontra COVID-19. Abot na nga mga LSIs. So, we have ready facilities for them. Kag, guro by this time, kabilugan mga 6,000 na nang naservihan nila sa aton mga isolation kag mga quarantine facilities. Ang kabahin sa pahayag ni Mayor Bing Leonardia. Gienklaro ni City Administrator ang nga preparado ng syudad sang Bacolod para sa tala ng kapagpatigayon sang surveillance testing o swab test sa mga vendor sa 3,2 nga merkado sa syudad sang Bacolod. Sulo kay ang positibo ang naging resulta sa ilaginhimo nga education kay information campaign, labi na sa mga vendors nga nagapamatok sa mga programa bagod sa kulang sa nagakaigo nga paghango. Ginapaabot man sini ang 100% nga suporta kag kooperasyon sa mga sektor sa tala nga patigayon nga aktibidad sini nga weekend. Sa nabaluan una ang schedule sang syudad ang mga programa nagligad ni Sabado kag Domingo apang wala madayon bangod sa pila ka question kag concern nga ginpalabot sang amo nga grupo. So ginhatagal lang gid orientation kag pa-intindi upod sa aton mga doktor kag sa aton nga mga market supervisors na naglibot. So maayo man ang resulta, action art kay after sang ila nga pagtiyog sa mga market subong daw ready na kita handa na kita to implement sa Saturday. I hope it's going to be a successful program na ma-implementar naton this weekend. Kabahin sang pahayag ni City Administrator Ang. Nagbalik na ang biyahe sa mga Ceres bus sa siyudad sa Bacolod kahapon nga adlaw kasunod nga ginpaydalom sa General Community Quarantine ng siyudad. Suno kay Valleca Transit Incorporated Media Relations Officer Jade Ceballos, ang biyahe tubtub lamang sa mga banwa kag siyudad sa Negros Occidental. Ang first trip nagsugod ni takla 5 sang kagahon, apang suno kay Ceballos mahimo pa ini maligwat depende sa kanamuon sa mga pasahero. Ang last trip naman ang gin-schedule depende sa curfew times ang tagsa ka mga banwa kag siyudad sa probinsya. Ginklaro ni Ceballos nga wala sang biyahe sa gwa sang probinsya. Wala man sang pagbago sa presyo sang wala man sang pagbago sa plitihan. Nagapanumdum si Ceballos sa mga pasahero nga sundo ng health protocols agud malikawan ang transmission sang virus. Dako naman nga bulig para sa Bacolod angot sa nagapadayon nga pag-away sa COVID-19 ang liwat nga pagpadala sang Philippine Army sang 3 panibagong nga military health workers team sa syudad. Sudo kay City Administrator Ang, ini nga mga medical workers na talana nga magabulos sa duha ka mga nauna nga team nga damlag lang natapos ang tour of duty. Dugang paniang ang nag-abot nga mga medical workers ang ginalakipan sang pila ka mga doktor kag nurses nga liwat iga-assign sa duha ka pribado nga hospital, labi na ang Bacolod Queen of Mercy Hospital nga mo ang ginpamtangan sang syudad sing COVID-19 facility apang may kakulangan sa nagakaigo nga mga personnel. Nakarecord naman ang siyudad Santa Lisay sang mataas nga recovery sa mga pasyente sang COVID-19 kag madubo nga kadamuon sang bag-o nga mga kaso. Sa datos Santa Lisay City Health Office tungtub 8 sang aga kahapon nga adlaw, 28 ang nakarecover kag duha lamang ang nagdugang nga confirmed cases. Ang mga recovered patients ang residente sa mga Barangay Zone 15-7, Dos Hermanas, sa Barangay Zone 15, 7, Dos Hermanas, 6, Concepcion, 4, Zone 12A, 3, Zone 4, 3, kay Zone 3, 2. Sa kabugusan ng Talisay, may 325 na ka mga recovered cases, 503 ang confirmed cases, 164 ang active cases, kag 14 ang napatay. Ginpahamtang bilang officer in charge sang Bacolod City Police Office Station 2 si Police Captain Junray Batadlan sumugod kahapon nga adlaw Huwebes. Si Batadlan ang nagbulos kay Police Captain Leo Estopa nga karon na paidalom sa 14 ka adlaw nga quarantine kag nagatiner sa isa ka quarantine facility sa syudad sang Bacolod. Si Estopa ang nagpaidalom sa quarantine matapos nga may kapulisan kag may isa ka preso sa Police Station 2 ang nagpositibo sa COVID-19. Ginahulat pa ni Estopa ang resulta sang swab test. Suno kay Estopa kinahanglanon sang tagpamuno nga magatutok sa estasyon labi na subong nga pandemic. Si Estopa ang nagpangalagad sa Police Station 2 sa sulod sang 50 ka adlaw. Magapabili naman nga tagpamuno sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit si Estopa. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:23. Kag para naman sa complete management.
pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Sige, good morning Luat sa kay Remia Garcia, kay migo naton Andy Delgado dira sa Japan. Mayang aga pare. Kumusta ka dira? Daw mayo nito atong pamilya na ni amigo Andy nasa Japan. Maria Fe Maravilla, ginagreet niya kuno ang UNOR High School batch 70. Kuan pagid niya sa ako niyo kay ako ya batch 81 daw. Kuan duna pagid sila sa akong Una, pagid sila Aksyon Boy. Per Laracas, Dindin Aquino, taga-hinigaran sila, timagi lang sila sa Bacolod, no? Timagi kami Pwede sa malang Bacolod, na, wala problema. Ang kanong muda, kung makasakay ka sa kwan, sa barko, pakadto dire, kaya wala ka biyahe, tumtum subong mo. Ang Dumangas Port, gani ginsira, gani kuno to sa Iloilo. Ginsira sa Iloilo. Ti ang idiyahan mo da kung paano ka makasakay sa barko. Pag-abot mo diya, kaya naman na diya kinalan, i-quarantine ka, ano? Sherlyn Babes, Jelmar Alik, Kredsky Plaza. Shoutout sa family Pason, kag sa cousin ko Aksyon Oliver Pason. Pakaisa ni Aksyon Oliver. Sa kay Juliet de la Cruz La Guardia, happy listening to de la Cruz and La Guardia family. John Mariradok, monitoring lang sa La Castellana. Sige. God bless and stay safe po na Yes, boy. Kay Ma'am Vanessa Mayo. No. Naka-adjust na sa Mayo. Mayo. Happy TGIF morning to you, Aksyon Boy and beautiful Dorel. Very colorful dinner ta guys. Thank you ma'am. Hello sa mga cousin ko sa Goles family sa Silay. Thanks good guys. Keep safe always. Love from Minnesota. Yes. Good morning ma'am Van. Morning. Malada nga pagkaon-kaon na. Enjoy your meal. Diba? Your dinner. Ray Vaflor Gale. Ginatamyaw niya lang ko no, ang Vaflor family dra sa may Mansilingan. Si Ray Vaflor, Santiago City, Isabela Province. Okay. Halin siya sa Santiago City, Isabela Province. Okay. Kay Marlon Langkoy, good morning. Aksyon Boy and Dorel monitoring. Wangga. Wangga kag Wanggo na panawag nila. Correct. Okay, sige. Kaya Rukia Zamora Obera, watching here in Villa Carmela, Talisay City. Kay you, Christ Gabriel, good morning Aksyon Boy, kag Aksyon Dorel, kag sa tanan niya. Suki, kag tagpalamati diri sa live streaming nyo sa DK Kapihan sa La Carlota City. Sige, mayong aga dira sa inyo. Kay Rodolfo Aiko, good morning boy, kag Dorel, watching from Manila. Shout out sa pamilya ko sa ilang nanay, kag papang, Chairman Velasco, kag Madam Fedra sa Handumanan. Sige, Aksyon Boy. Miss Heaven, good morning. Love Men, watching sa tanan taga Carmen, Granada. Jean Oiseser, Helen Huasna. Mataway ang dalanon kuno pakadto sa South. Okay, so gabiyahe gali si Helen pa South. Inday Blaza, sa kay Helen Montaño,
Inatama niya man gali ang mamang nita niya nga nagapamati sa radyo kay hindi siya kakita sa Siping Live. Hindi siya Ay, kita sa sa radyo. radyo. Oo, Albert sige. Ganza, greet niya lang happy 30th birthday. Si Onel sa Kaningay Kandone. Happy birthday, Onel. Sa kay J. Sams Herrera. Watching from AJJJ Bake Shop. Kadamos ang J, no? Kadamos ang J na. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man sa imo. Yes. Good morning ko no sa pamilya Gamala, sang barangay Inayawan, Kawayan. Sa kay Maria Cecilia Pabon Jimenez, sa kay Gracia Horvidalia, good morning from Silay City. Alexandra Valenzuela. Ang open ba ang office ba sang LTO open na sila? Open na sila. Open ang LTO. LTO Bacolod. Bacolod, Bacolod. Kay basi. Ulay mo ta kon diin mong Gani man ba si Sige. LTO? Himamaylan, LTO, din pa gani. Valladolid, meron no? Waya, Pontevedra. Pontevedra gali. Sige. Marilo Salem Ojera, sa kay Ezel Montalidad, Ofelia Arce, from Isabela. Good morning mga kay Felix Villatura. Kag sang mga sakwana Tinagwa. sa Silver Dragon na siya. Yes, Nigota Silver- Jeresida, no? Oo, good Nga, morning. kaya Jera. Bongga. Correct. Humihan ko sa yung mga greetings, ha? Ka-very, ano man. Kumparihan. Very close. Sige. Renan Rico, sa Kabongbungan, Barangay Sagang, La Castellana. Good morning, man. Anthony Jones Cavillo Seblano, from Barangay Indayawan, Kawayan. While nag-prepare ko na sa distribution sa printing modules. Halong gid, sa Halong, pag-distribute sang modules. Nagabulig siguro ay. Basi may straw siya, hindi? Hindi pa, bata pa ni si Anthony Action Boy. Angelo Veraguas, basigin sulan. Unagdag. Truest. Basi, balaw. Si, di na to? Ang Joanne. Nag-greet mo si Ay, Joanne. pa. Joanne Rezaga. Good morning, Action Radio. Ginatamya ko lang. Family Rezaga, stay safe. Kay, amo to si Angelo, no? Nabasa mo na dahil sa may pulupandan. Kay Azel Montalidad. Paliho greet, Barangay Dumanan, puro Kawayanan, especially Pelie family. Martinez family, Bayona family, Alarcon family, Alahar family, Senido family, kay Joseph family from Chad. TY sige. God bless. Lito Dayap, good morning. Dres sa may punta Taytay. Standby na sa mga balita national. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sa Lakson. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, nagpabutyag si PhilHealth President kag CEO Dante Gueran nga iya ginapamatukan ang ginaduso nga pag-privatize ang health insurer. Sa hearing sa House of Representatives, ginpahayag ni Gueran nga ang pag-privatize sa PhilHealth ang posibleng maghatag sang impresyon nga hindi masaligan ang mga opisyal sang gobyerno sa pagpalakat sang ahensya. Si Presidente Rodrigo Duterte ang isa sa mga nagaduso nga i-privatize ang PhilHealth. Si Gueran ang nagpungko bilang PhilHealth President sa naligid nga Agosto bilang bulos kay Ricardo Morales nga nag-resign bangon sa isyu sa iya ikayong lawas. Ginalantaw ni Gueran nga ang privatization ang posibleng hindi paborable sa mga miyembro sang PhilHealth.
Suno pa kay Giran, ila ginarespeto ang wisdom sang presidente, apang iya ginapamangkot kung ano ang matabo sa mga miyembro kung i-privatize ang ahensya. Pasalamatan ni Marinduque Representative Lord Alan Velasco si House Speaker Alan Peter Cayetano sa pagkumpirma sini nga magahalin siya sa pwesto. Sa Facebook post ni Velasco, iya ginpahayag nga nagpromesa si Cayetano nga magahalin sa pwesto sa Oktubre 14 kag respetohon ang ila term sharing agreement matapos ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay Velasco, Oktubre 14 ang istoryahan sa pag-ilis sa House Speakership agud mapadayon ang proseso sa 2021 national budget. Nagpahayag sang kasubo ang mamalidha bangod na suspender ang pagtalakay sa national budget sa plenaryo sa Kamara bangod sa baylong mag-focus sa pagtrabaho mayara sang political maneuverings nga nagaluntad. Pathag ni Velasco ang pag-atake kag distractions ang wala sang iban nga rason kundi ang personal nga agenda kag pagpanghadlok nga hindi madayon ang pagpasar sang 2021 national budget. Angot sini nanawagan si Velasco sa iya kaangay nga kongresista nga padayon magtrabaho kag ipasar ang pondo tubtob Oktubre 14 bilang commitment sa tubang sang presidente. Ginaprubahan sa Senate Committees on Justice and Human Rights and Women, Children, Family Relations and Gender Equality ang ginaduso nga pasakaan sa 16 anyos ang edad sa pagdeterminar sang statutory rape. Ginatalakay sang komitiba ng Senador Richard Gordon kag Senator Risa Hontiveros ang 8 ka mahagna nga nagatuyo pasakaan ang age of consent kag liabilities ang statutory rape sa Pilipinas. Sa karon ang age of sexual consent sa idalom sang layi ang 12 ka tuig. Ang Pilipinas ay kadua sa may pinakamanubo nga age of sexual consent sa kalibutan kag Nigeria amo ang may pinakanubo nga yara sa 11 ka tuig. Nagpasalamat si Senate Minority Leader Juan Miguel Zubire sa Senate panel sa paghatag sa prioridad sa sining tikang timely kasunod nga makaalarma na ang insidente sang child abuse kag teenage pregnancy. Sa mga hearing, nagpabutyag man sang suporta ang DOJ kag mga child rights group. Sa dugang balita national, ginklaro sang Malacañang hindi na pwede nga ma-realign ang pondo nga para sa White Sand Project sa Manila Bay para sa COVID-19 response. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, pagkatapuson sang gobyerno ang proyekto apesar nga ini ang ginpakamalaot sang University of the Philippines Marine Science Institute. Dugang pa ni Roque ang ini nga proyekto ang ginduso 2 ka tuig nga makaligad kag nalakip sa tinalikdan nga tuig nga pondo kag subong lamang na patuman. Una na ang ginpahayag ni Interior Undersecretary Jonathan Malaya nga ang proyekto ang ginaprubahan sa Kongreso sa idalom sa 2019 national budget. Nagpaidalom sa bidding antes pa man natabo ang COVID-19 pandemic. Sa nabaluan, 28 milyones pesos lamang sang 289 milyones pesos nga pondo para sa rehabilitasyon sang Manila Bay ang ginusar para sa Dolomite Sand. Ipaidalom sa testing sa PNP ang body-worn cameras karon nga bulan sa Oktubre antes ipanagdag sa kapulisan. Sa Senate hearing, angot sa proposed sa 190.5 billion pesos nga proposed budget sa PNP sa 2021, ginpahayag ni Police General Camilo Pancratius Cascolan, iga-deliver sa ila ang kapin 2,600 ka mga body-worn cameras ang testing kag evaluation ang patigyunon sa Oktubre 12. Sunod kay Cascolan, prioridad sa mga equipment sa ang kapulisan nga involvado sa anti-drug operations. Ang ini nga proyekto ang may alokasyon nga 287 milyones pesos. Ginanunsyo sang gobyerno sang Batanes ay kaduha nga COVID-19 case, 2 ka adlaw matapos na record ang pinakaunang nga kaso. Suno sa Provincial Information Desk sa Batanes, ang patient number 2 ay isa ka locally stranded individual nga nag-abot sa probinsya sang Setyembre 22 pagi sa Philippine Air Force. Si patient 2 ang asymptomatic ag stable ang kondisyon ka naka-isolate sa Sinakan Isolation Unit sa Sabtang. Ang unang nga kaso sa Batanes ang isa ka LSI nga nag-abot sa probinsya sang Setyembre 22. Ginalantaw sang gobyerno sang Batanes nga sa Disyembre karon nga tuig pagabuksa ng ila turismo. Nag-resign si Department of Justice Undersecretary kag spokesperson Mark Perete sa iyang oposisyon sumugod kahapon nga adlaw Huwebes. Sunod kay Perete, nagdesisyon ini nga magsumeter sang resignation sa DOJ bangod sang pila ka rason kag personal ang ibandiri nga rason kay nagpangabay sang pag-insyente sang tanan. Si Perete ang ginapoint ni Presidente Rodrigo Duterte bilang Undersecretary sang Hulyo tuig 2018 matapos ang rekomendar ni Guevara o ni Justice Secretary Guevara. Si Perete ang giningadlan nga spokesman sang DOJ sang Nobyembre tuig 2018. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:38. Kag para naman sa ato
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya din pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga Good morning kay Susan Jaime Allen dira sa may Houston, Texas. Sa kay Totong Hirona. Good morning classmate. Totong Hirona. Hari pa ni siguro sa barko subong mo, no? Ray Jantan Villalon. Good morning ko na sa mga Energy Fans Club. Ay, di na ko to. Kay ano tong pinaka last action boy kagina kay Joanne Joanne Subo Rezaga, Anthony Jones Sevillano. Yes, voluntary lang ko na action boy kay former SSG President siya President sa bisang SSG sa una. so nag-volunteer siya. Man, very good. Very good gina Anthony padayon lang. Sige. Kag siya ni ang estudyante bala sa akong tiya bala nga principal sa Inayawan. Sa Inayawan Element. Ay hindi ko sure kung Inayawan Elementary School, nalipat ko sa ngalan. Ara na i-type na ni Anthony. JR Sibugan. Wala pa biyahe pa ko doon Manila. Try nyo matawag sa kwan sa ano bala, tawagan nyo ang barko kung ano plano. Kung pwede na. Kaya wala to be control action boy, no? Gulping nga may biyahe ko wala. Pero subang wala, gidya ang fast craft sa pagkabalo ko. Wala gidya. May ka pamangkot, pag diri kinanglan niya pa kano letter of acceptance, magpulit di siya sa Bacolod. Daw kinanglan pa na. No? Actually, dira sa, kung naling kabi sa Iloilo, dira sa Iloilo, sa magpulit, kakilang may letter of acceptance kalin diri sa Bacolod. Na makuha na letter of acceptance. Magpuli ka, no? Sakay Jornel Sotelo, aragali mo ng letter. Siya. Siya. Evelyn Nipomuceno, Ging Bahalan. Good morning ka naman, Ninoy. Ihada, good morning man. Ihada mo gali. Oo. Bongga. Ihada na mo ni Aksyon Wilma. Okay. Sige. Richard Pacheco, taga Mauni. Tamyaw sa Matamandok sa Central Maaw, kag tatlo ka Simburyo Central Maaw. Ang Simburyo Central Maaw, tamyaw Siguro, gina-istorya, action boy. Ano ni? Pamahaw kagatiid Gatiid Bongga. Niya na saya pamatis dalom sang kahoy lawaan. Bongga. Rizalina Alvarez. Good morning man sa Minnesota, USA. Upod sila to ni Kuan Guro. Sila sa lugar ni Van. Sige. Kinadula ako. Okay, are kay Radiant. Kadula gid yawe. Nonoy Manuel. Good morning man from New Zealand. Radiant Tan Villalon. Good morning Action Radio. All right. Good morning Dennis Richard Tiboroma, Anthony Jones sa Villa Ceblano kag sa Energy Fans Club. Imbis nga energy na type ya. All right. Ano na Radiant man? Ang puto sa Manapla kamusta? Kay Nonoy Manuel namit Japon. Kasi hindi na bala ako. Kaya doon nalipat ako sa Sabor Action Boy. Lipat ka na. Kaya doon ka nakapamanapla. Ay, nagidyagan ni Action Boy. Dira sa may New Zealand, si Nonoy Manuel nagapamati sa. Ay man nga kalamang inyo nga magdapa-dapa. Nga way na mo nakalagaw.
Gabi ba? Gakalam gidyan dapadapa. Kung gakalam dapadapa ginapudag-pudag lang. Amo na ba yung mga iloy sa una? Nagkakaumbawan lang. Ito mga nakikita ko itong mga post nyo tapos mga iloy, mga hambal sa iloy. Amo pag man ikaw doon kakalam gid ang dapa mo kung di kakalagaw. Correct ni Action Boy, ah. Agree gid ko Action Boy, agree. Kagawan sa imo kay imo dapa may alom. Kis aga lang nga Action Boy, makuha ka pa lang ito alya. Din ka naman. Ay, pwede maligo lang ko. Ko pa lang ganito alya, makot na ko Hindi kayo din. makuhan siguro sa imo kaya doon wala ka magapaligo. Wow, Hindi ka maligo, kapag sa'yo may kantuan. Hindi ka na makadto. Di pwede maligo lang? Kaya nagkuha na to alya, wala. Ay, kinaana, gali nga wala gapaligo. Kabongga lagi dyan, May galing paligo. Ay siling ka good. Ay, group chat na gali ko nung ang tatlo kasimboryo. Hambal ni Richard Pacheco. Group chat gali na. Abi ko, good morning sa tatlo kasimboryo sa Central Maaw. Gali kay group chat. Group chat gali lagi nga lanan ni lagi na tatlo kasimboryo. Bongga, no? In fairness, grabe, no? Tatlo kasimboryo. Nga, dahil sila guruga duty. Hindi kaya yung Central Maaw may simboryo eh. Kaya guro to para nga mag-represent sa Central Maaw, tatlo ka simboryo. Perfect. Very na-explain mo gito. Verte. Verte ka dyan. Sige standby na sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:45. Kag sa aton nga balita international, hindi makabulong sa coronavirus disease COVID-19 ang hydroxychloroquine. Ini nagwa sa pagtuon sang pila ka mga eksperto sa ginpatigan nga clinical trial. Sa trial ang ginpatigan sa Hunyo sa mga researchers sa University of Pennsylvania, nga hindi epektibo ang hydroxychloroquine sa pagpugong sa infection sa mga tawo nga nalatnan sa COVID-19. Mayara sang 125 ka participants sa diin apat sa ila ang nagagamit sa hydroxychloroquine bilang preventive treatment sa sulod sang 8 ka semana nga nakasugilanon nila mga COVID-19 positive. Madumduman nga ginaduso ni US President Donald Trump ang nasambit nga anti-malarial drug kag sadtong Mayo, ginpahayag sini nga nagagamit siya para hindi malatnan sa amo nga virus. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, magapabilin nga libre ang bank transfer pagi sa pag-usar sang Paymaya kag GCash tubtob Oktubre 31. Sa statement, ginpagawas ang Paymaya sa tuyo nga mahatagan ang mga Filipino sang safe kag convenient financial transactions. Ang magapadala sang kwarta pagi sa Paymaya pagadto sa iban nga bangko kag e-wallets usar ang InstaPay ang magapabilin nga libre tubtob Oktubre 31. Base naman sa notice ang GCash sa mga users nga epektibo ni Nobyembre 1 mayara sang 15 pesos nga charge sa kada bank transactions. Una na sadto nga nagpanaog sang advisory ang GCash nga Oktubre 1 kung tani mag-umpisa magpatuman sa transaction fee sa iban nga bangko samtang ang GCash to GCash nga transaksyon ang magapabilin nga libre. Kag sa ato naman nga balita entertainment Action Boy, madamo nga fans ang nagpahayag sang pagkanugon Action Boy, fans ni Jason Abalos kag sang talisay nun nga si Vicky Rushton. Nabi do manok ba talisay? May manok ka talisay, di ba? Talisay nun. Talisay nun gali. Talisayon. Talisayon. Okay. So, man Action Boy, sa isa ka interview ginpahayag ni Jason nga liwat ma-cancel ang ilang kasal. Or hindi cancel, I mean postpone Action Boy. Kay may intrahan naman nga beauty pageant si Vicky next year. So ang baya sige lang gaan yan lang kunanay bala time si Vicky nga mahimo ang iyang gusto pa Action Boy until siya magpakasal. So very supportive man Action Boy kay Jason in fairness. So sila Action Boy nagaplano nga mag-settle down dito sa Nueva Ecija sa banwa sa lugar ni Jason. Kaya may property to siya gali nga napamana niya or nakuha niya ginhatag sa iya na panubli sa halin sa iya nga lolo. Kaya mo ginasa mga fans nga naga Mayo pa siya. Lo lagi tada. Kaya may napanubli siya. Oo, ikaw yung laki na tayo sa lolo mo. Ano yung panubli na mundo? Ang ano lang Bato. Duta sa kuko. Bato.
Bato lang? Bato. Pwede mo i-design sa gawa sa inyong balay. Bato, ay panubli. Inakuha na yung naugom na yan. Ginodar na. Wala ka na kabalog sa bato na yan. Ano na yung bato ako? Yan na sa mga kuwan bala daw, may mga lahi sa mga aswang bla. Ay, kalay. Hindi na siya mapatay kundi mo pa panubli ang bato. Ano panubli? Si mo wala. Kayo, ang ada. Pag-isindihan mo lang, kaya nulo ko, napatay na to. Timini mo nakasubli. Amo na? Oo. Why ka na kabalog na istorya. Stray na ako karon Istorya. Balita sa sports. Ginpahayag ni US boxing champion Floyd Mayweather kung anong iya gusto nga premyo kung magpangayos ang rematch ang UFC star nga si Conor McGregor. Ginpahayag sini nga kung mamilit gid ang Irish fighters ang liwat nilang pag-inkwentro, dapat bayaran sa sang $300 million. Bisan si Khabib Nurmagomedov ang iyaman ginhangkat kundi na magpasugot lamang ini siya kung bayaran siya sang $300 milyones. Madumduman, naging kontrohan na si Mayweather kay McGregor sa 2017 sa diin ginpierde ni Mayweather si McGregor. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:49. Dali lang gid mga ka-aksyon ha. Standby anay kay for so long a time daw wala kita makapagigangon sa aton amigo. Kay Mr. Jonathan Granada sang Life Extension Philippines. No? John, good morning and welcome once again. Yes, Sir Boy, good morning. Good morning din sa tanan nga mga listeners ng Aksyon na Radyo Bacolod kat sa bilog na taga Negros Island. Good morning. Sige, sang nagligad bala nga Domingo, may mga bisita ako dire, Sir John, nga mga doktor sa akong na programa. Kaga ginapahayag nila, nga ila pagtanaw ya, ining mga cardiologists na mo, ining COVID-19 is related man sa aton sining sa heart bala. Muna pagtanaw, so siling ko dapat, gali pa bakuron din nato ng aton sining heart, no? Kaya I think isa dira sang aton nga natanaw is ining life extension vitamin D3, dako ang mabulig para pagpabakod sa aton nga korason, Sir John? Yes, that's correct, Sir Boy. The reason ko nga ang aton na campaign nga dapat magpili sila sang ilang nga ginainom nga vitamin D3. Ining ginhimo bala, Sir Boy, sang credible kag kumpanya nga may manang nga track record. That's why aton gina-emphasize permi ang life extension vitamin D3 kay ini is a stand-alone nga vitamin D hormone kag malasig ini siya nga naga-communicate sa aton nga mga selula paagi sa iya nga vitamin D receptors kun vitamin D3 nga standalone ang aton ginagamit kag ang life extension vitamin D3 makabiyanan ang ginagamit naton sini ang iaputos sa extra virgin olive oil with additional nga rosemary extract to promote ang iya nga freshness kag ang iya nga stability kung nainom na naton o nakasulod na ini siya sa aton nga lawas. Kag siyempre ang kadugayon na balang tested and proven na ini siya sang madamo naton nga mga users not only sa Bacolod City and Negros Island but sa bilog ng Philippines, and this is already recognized and recommended sa aton nga mga medical doctors. So that's correct. Nga once nga magtaas ang vitamin D level sa dugo naton, naga-improve ang aton nga cardiac function, ang function sa aton nga korason. It's because nga number one, gina-reduce niya ini siyang blood pressure kay may ginahimo ini siya sa renin-angiotensin mechanism. Kag syempre ining ginahimo sa vitamin D3 supplementation sa pagpanubo sa aton nga blood pressure pagi sa pag stimulate sa nitric oxide production or inang NOS or endothelial nitric oxide synthase. Kung sa diin amo na siyang nagapahitad sa aton nga blood vessels, nagapa-relax ug nagapakalma para nga mas manami ang circulation, kag syempre para maganubo ang aton nga blood pressure, kag ma-reduce ang risk of atherosclerosis, amo na siyang precursor sang heart attack or ining occlusion sang aton nga mga coronary arteries nga nag-supply sang dugo pakadto sa aton nga heart. And that is study-based gid, Sir Boy, kag even gani sa COVID-19 patients, ang ining mga pasyente balan, Sir Boy, nga may mga hypertension, diabetes, may mga existing nga balatian sa korason, sila ang daw based sa report ng CDC ang nagasuprer sang mas serious nga symptoms ng COVID-19. So dapat i-reduce naton ang risgo of cardiovascular disease, especially ang pagpanubo sang hypertension kay ina ang number one indicator gid sang cardiac problem, kag ang supplementation sang life extension vitamin D3 aton gid gina-recommend sa aton nga mga listeners for this morning.
Amo na ganin Sir John sila ton ang heart naton ang damagin naton kay ining COVID na mo sang kalamatay pero the number one killer pagyapon iya sa aton sini nga sa bilog nga kalibutan ang number one gid nga killer nga damo nagakalamatay ang tungod sang balatian sa korason Sir John, di ba? Yes, number one gyapon nga killer disease ang mga kabyanan ang heart disease. Kadamo sang nagakapatay sa survey nga ni isang ligad that was last siguro 5 years ago. Daw 3 katao ang nagkakapatay every second sa Philippines sa heart disease, Sir Boy. So imagine 3 persons ang nagkakapatay in just every second in the Philippines. How much more sa bilog ng kalibutan? So magkambag kita cardiovascular disease that includes stroke and heart attack, heart failure, kag ibang pagig nga sahi sang balatian sa korason. So inyak mas kululbaan kay wala sang symptoms, Sir Boy, wala kita halos may mabasagan kisa grabe naglikataas ang pressure ta gulpi kay mo yung matumba dira nga wala pilas. That's why nga we have to be very careful not only sa health naton pertaining to COVID-19 nga balatian para tanan nga mga balatian na posible makahalit sa aton nga ikayong lawas. And diri sa Life Extension Philippines aton gina-recommend or aton gina-emphasize ang role of prevention rather than intervention, Sir Boy. That's why nga aton man gina-recommend ang pagpa-check up sa aton nga Life Extension Clinic nga dina nahamtang sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City. Kay free dira ang aton nga check-up every day. Kag ang aton dira nga medical practice makabyanan more kita sa natural medicine. Natural medicine, but we assure you, kag we guarantee you nga ining mga natural medicine nga ginagamit naton dira are all science-based, advanced formulated, and based gid sa true science. Kay ang manufacturer naton is a company nga may manaming nga credibility kag manaming nga track record since 1980 ang Life Extension Foundation, gid Sir Boy. Yes, salamat gid Sir John sa mapuslano naton nga impormasyon no kag at gina-recommend gid naton no ining Life Extension Vitamin D3 para nga magbakod ang aton nga lawas against sa madamo nga balatian especially ining heart problems abe magbakod pagid ang aton nga lawas kag suliton man naton ginasulit-sulit naton ni Sir John magbakal kita sa Life Extension Vitamin D3 sigurado naton nga may tatak nga LE para sigurado kita nga authentic hindi peke ang aton mabakal nga Life Extension Vitamin D3. Yes, Sir Boy, that is a very important reminder. Dapat may LE nga marka ang soft gel para kita sure nga ang ginagamit natin nga Life Extension Vitamin D3 is authentic or original. And mabakal natin sa mga butika. Kag once again, sa Life Extension Clinic, pwede kita kabakal directly dira. Plus may ara kita libre pero di kalidad nga medical check-up. Kaupo na natin nga mga medical doctor partners. For more details or questions, mag-text sa atin nga bagong nga text line sa 0961-420-4683. Again, 0961-420-4683. So don't forget to take your daily dose of Life Extension Vitamin D3 for the prevention of many heart-related complications or problems, especially during this COVID-19 pandemic, Sir Boy. Yes, Sir John. So thank you, Sir John, and good morning. Thank you and good morning, Sir Boy. Mr. Jonathan Granada mga Aksyon sang Life Extension Philippines. Alright! Energy! Action boy! Bisan mo, na lang balita special basta maka-energy ta. lang. Yes, perfect. So, buwas na lang atong balita special. Ano ka itong balita special mo? Atong balita special, mga tips kung tani para magbakal ang mga pagkaon online selling. Kay damo-damo naging bay gabligya sa mong pagkaon. So, para magbakal pagid imo action boy. Kaya kitang lang sinada ang inaplan sila natin nga reality versus expectation. Oo, nan. Kaya naka-experience ko na daan. Tamis bala sang dating niya tapos pag-abot si mo galia. Kulang kalamay. Tapos ang balong niya, kinabalitaan ko, diabetison ka. So, ginless ko lang sugar mo. Correct man? Perfect. Sige. Anyway, buwas na lang aton balita special, ano? Engineer Earl Bailon, good morning dira sa imo. Kag tapos na nagaling birthday ay, no? Ningning Villaluz, mayang aga, Bia Jonathan. Gabaligyan ni sa galikwan? Puding. Nakabakal po action boy namit, in fairness. Tingawal mo kung sa tagaan. Kagkada ko na sang sakop, Oo. bakal na lang sa iya. Kaya abi ko man bisako ka sa nagligad. Kung sako, kung di ko magkaon puding. Kaya basi, wala daw. Kung man pinamakal, wala. Grabe, kabla mag-support. So, Bia, baligyan mo sa action boy. Isa ko no ka-tray iya. 189 pesos only. Ay, isa ka-tray? Maka-help na action boy. Maka-help sa? Maka-help sa COVID-19. To fight COVID-19. Charot. Ang iyang puding is maka-fight sa COVID-19. Sa ekonomiya sa COVID-19. Sige,
Okay, standby na kita mag-action sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hupon. Ang inyo naman din news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio.